Sa number 9, mga pumuluyo ang ginahaylo nga i-avail ang bago nga programa sa PhilHealth, ang konsulta. Ini nagalakip sang initial kag follow-up primary care nga mga consultation, health screening kag assessment sarang man maka-access sa gipili nga mga diagnostic services kag bulong. Ang laboratory nagalakip sang urinalysis, fecalysis kag CBC. Ang programa sa idalom sang Universal Healthcare. Sa Negros Occidental, may 19 ka mga PhilHealth accredited providers para sa konsulta kag may anom ka iban pa nga pending ang approvals. Sini ka 2022 tuyo kun tani nga maka-accredit sang 40 sa probinsya. Isa sa mga pagpanghangkat karon ang mga madjutay pan man lang ang tigayon nga naka-avail sang sini nga mga serbisyo. Sunod sa kay Michael Avelino, ang head sang planning unit sang PhilHealth, may mo nga magdamo pa ang wala nakahibalo sini. Kulang man ang 19 ka mga accredited nga mga konsulta providers. Sunod sa kay Johnny Mihalbuna, ang head sang public affairs unit, ang ginahaylo Manila nga ang mga rural health unit nga magpa-accredit. Pero labaw sa tanan, nagakampanya ang PhilHealth sa pumuluyo nga magpamiyembro kag magparehistro. Sa ginsakdag nga Health Summit sa November 24 sunod sa kay Edgar Eucariza, ang pamuno sang PhilHealth Bacolod, nagpasalig ang probinsya sa pagtukod sang primary care network sa 2023 kag ginalauman ang pagsuporta sa mga LGU para diri. Isa sa reason nga why ka-avail nga ba nga tuloy sila aware nga may amokete nga program nga konsulta lang nga gitugay ta na lang ginapangayo nga mapakonsulta ka lang. Isang una, mapakonsulta ka sa doktor, imo na ya. Imo gina bayad. This time, as the name suggests, magpakonsulta ka, pwede ka actually ka pakonsulta. Patawag kami sa orientation man sa atong local chief executives diri sa Negros, kay syempre sila naka-devolve sa ila ang mga RHUs naton kag mga district hospitals naton. So sila gid na ang may mandato man no nga para man nga i-inform kag siguro ipa-accredit ang ila sini nga mga facilities. Expect targetan by next year no nga halos tanan o kulang tanan gid nga mga LGUs maga-participate. So para preparation sa pag-implementar sa sining program no sa PhilHealth.